Nalibog ang ulo ko sa gakalatabo. Subong anugid man bala ang tuod kag ano ang solusyon. Ang sitwasyon sa Pilipinas na puno sa polusyon. Mga buhayan nagapungko nga puro lang korupsyon. Magpabakuna sa subong kinang lampa ang pilit ay muna paturo ka na pre. Ginasulod pa sa balay ano tuod ginman ang COVID nga iniukon wala. Damo na sa mga tao nagaasa sa wala. Nagatanga nagahulat nga masudlan ang banga. Pagkaaga galibog kung diin naman makwa sang ihungit sa pamilya kag duwa ka mga uto. Daagahon ka palibog ang kagutong ginatulog. Halos duwa na ni katuwig ang pag-anto sa subong pandemya gid bala ini o kun negosyo sa bulong. Samtang kami gamantinir sa pagluto sa pugon. Samtang kamo nagapang-ayo panginaon sang lukon. Paano kung ang tanan nga ini kabutikan? Paano na lang ang mga nasubuan? Pag kung ang tanan wala sang kamaturan, may positibo pabalaay ka. May COVID din man ayhan, paano kun wala? Dumabali na ang liog sang sagit katingala. Nagahulat sang himala, pilabala katinaga. Gamitong para itaga, pamilya mga himata. Gamantiner na tinapa ang bulugasan ilaga. Na ang unod dungod wala, nasang ubra biyasa na magpalibot sa madla. Butang tabi tuod din man ang COVID, pero ako nang hindi nyo pagnegosyuhan. Ano bala COVID din man, unod kat tiyan tubig na lang. Eleksyon una naman nami tani sa ulihiman. Wala na sang ayuda, diin ko manghulam kun wala ka sang bakuna. Wala ka sang ubrahan, da wala na ako gana. Wala na ako katuan, wala sila konsensya. Gapadlag ko lang sa tiyan, paano makaabanti tiil ta nakalubong. Hindi COVID atong kontra kundi tiyan ta nga gutom. Paano kung ang tanan nga ini kabutikan? Paano na lang ang mga nasubuan? Pag kung ang tanan wala sang kamaturan, may positibo pabalaay ka. COVID o kung lubid ang sa babaw may ginansya. Halungan na taon kagalingon para malikaw. Tas sa diskasya basi ikaw ang makibot. Wala ka sakit nagpositive. Tapos kung pigado ka wala penalty ikaw negative. Nga amo na lang ni Permi ang pamalakad subong sitwasyon. Diin ko bala mapati sa mga doktor nga impormasyon. Puro paano kag sano pa ni matapos basi ang ginakulbanta nga sakit sa kaugalingon ta na magapos. Pero negatibo ang paminsar kag madulahan sa paglaong sa kadulom nga panglakatan malipatan mo imuhandom. Mabalik ta sa realidad wala face mask multa 500. Paano kung pigado kag sa pangabuhi gahikahos. Kabaka-baka na sang obra kag damusang limitasyon. Diin kapablama plus na pang ultimo may obligasyon. May nag-abot ng atyan sa nga adna mo napatay sa bulong. Nakapaminsan ka na balatan ni mata mo muklat subong. Paano kung ang tanan nga ini kabutikan? Paano na lang ang mga nasubuan?